ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ika-ayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Isay Banyorasan, oras sa Pilipinas, alas 9:33.
oras. Builog na giradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Kag builog man giradulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Kalabori kita sa 37 minutos na kaligad sa alas 9. Saliwat, may gabi na sa inyo taran, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ayong gabi sa aton nga may kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito, ang mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Tandoriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka Company City sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate.
Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ila nga mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan. Pod man sa aton nga piloto K5 the master of the masters mga K5 K5 Jason Talaron. Samtang mga kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin pa sa iban nga mga K5 patrol reporters. Nagika naman sa City Hall. Paghapon mga kaupon naton mga balita nagikan sa kay K5 Jenny Kauyunan. Samtang mga report naman kay impormasyon na tipon sa Iloilo Provincial Capital. Tapos naman sa kay K5 Alex Escalante. At makakuha man natin karoon ng mga balita man kay information nagikan sa ibang paginaton ng mga K5 reporters. Nagikan sa kay K5 Kim Caloyo and K5 Karen Badilla. Sa kinaandan, pod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Pod man sa News Center, pod naton si K5 Rachel Haka. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Aluhado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is Sunday, January 12, 2025. Kapit sa 12 na kita subong edisyon diri sa ato siling nga pagpangalagado. Baw sa buwas mga K5 pitsa 13 January. May pagahiwaton nga dako-dako nga inang daw prayer rally mga K5 no. Ang report ng informasyon daw nationwide ini nga prayer rally or protest rally nga pagahimuon sa mga katapos sa ato sila makautura nagikan sa INC o kon ang ginatawag naton mga K5 nga Iglesia ni Cristo. Ano ba lang ila sini nga kaundan ka anong mga rason sa ila sini nga pagahimuon nga rally mga K5. O standby kamo ha. Kaya ato nagkaroon kay prepara kay plasta diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang report kay informasyon sa Mayor Jerry Treñas nagpagwa sang statement kaya nagpagwa sang isa ka executive order nga nagapauntat anay kag naga-suspend ang klase sa tanan nga mga eskwelahan sa buwas nga adlaw alin sa college pagkadto sa elementary. Bangod mga K5 sa sining kahiwatan nganing rally sa mga katapo sang Iglesia ni Cristo kon INC nationwide. Standby kamo sa ato na karong nga pagaplasta diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa aton karon nga mga pila na ka mga balita kag information nga aton pagatalakayon sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Pila karon ka mga headlines nga aton igaplastar para sa subong nga gabi. Katon karon nga mga balita lokal. Duha ka mga kaso ang i-file kontra sa driver sang salakyan nga nakabunggo sa mga manugbaligya sang bibingka dira sa may distrito sang Haroho. Nga sa diin may na-recover ini nga mga armas sa sulod sang salakyan. Kag ang mga na-recover nga mga armas mga K5 hindi basta-basta nga mga armas kundi mga high-powered firearms. Katulad sang M16 Baby Armalite, lakip na diri mga K5 or rifle.
Kag lakip na diri ang mga pila ka mga Smith & Wesson nga 9mm caliber pistol and 45 caliber pistol. Standby ka mo. Kaya ito nagkaroon nga pagkakuha ng mga pila ka mga balita kag informasyon. Siyang pinakauna mga ka-K5 nga na nabutang kag nabutang sa listahan nga nangin violator sang aton sining nga Comelec gun ban. Lalo naman kamo mga ka-K5 nga sugod subong nga adlaw Domingo pitsa 12 sa bulan sang Enero. Inda deklarar ini sang aton sining nga Commission on Election ay pa-implementar na mga ka-K5 ang Comelec gun ban. Pangon kay nag-start na, nag-umpisa na ang ginatawag naton nga campaign period sang aton sini nga mga kandidato sa pagka-senador sa kag sa party list sa bilog nga Pilipinas. Sa malipot nga sugilanon mga ka-K5, nag-start na ang campaign period sa mga kandidato sa pagka-senador kag sa mga party list. Sugod subong adlaw January 12, 2025. Ang mga untat ini mga ka-K5 hasta sa May 11, 20 or May 10, 2025. Nagabot sa pitsa 11 no sa May 11 pahuway. Para huway na sa mga kandidato ng ibang sinadira ng idong problema oral sa ng ila sini nga mga latrasan. Ang ibang sini ginanervyos na mga pitsa 11 nga na. Ang ibang sini nagapangamang na sang pamakal sang buto. Kay pag-abot sa pitsa 12 mga ka-K5 sa Mayo 12 amo na ini ang tiyempo sa ginatawag naton nga election day. So subong mga ka-K5 sugod na nag-start na ang national campaign period sa mga nagapapili sa pagka-senador kay manti midterm election subong wala anay election sa pagka-vice mayor kag wala man eleksyon sa pagka-vice mayor, sa pagka-vice president kag sa pagka-president. Why na eleksyon sa pagka-presidente kag sa vice-presidente. Ang eleksyon subong nag-start sa senatorial candidates pagkadto sa pagka-congressman, pagkadto sa pagka-gobernador, pagkadto sa pagka-board member, pagkadto sa pagka-mayor, sa pagka-sangguniang bayan kag sangguniang panlalawigan kag sangguniang panglungsod. Kaglakip na ini diri mga ka-K5 ang mga wala pulos nga klase sang party list. Ang party list niya mga ka-K5 may pasabad-sabad lang niya sa aton nga kapang gobyerno. Padugang-dugang niya sa ato sini nga pa budget, padugang-dugang gasto. Kag this is also a source of corruption. Diri nagasugod mga ka-K5 ang corruption sa sining buwisit nga mga party list ni ginago nga klase ka gobyerno ning ato ning ipasugtan man lang mag-party list pa ni mga buwisit nga party list ni man. Sa pagkamatuod lang ako yung mga ka-K5 hindi ko ya pabor sa sining party list nga ini man nga mayara man kita sa mga regular nga mga congressman nga mabutang pagita sa mga representante sa nagkilalain nga mga sektor man. Hindi ba? Like for example, ang mga congressman ginahatagan man na sa mga congressman sang pagtamod ang mga nagkalalain nga mga sektor. Like for example, sa sektor sang mga sektor sang mga manunodlo, sektor sang mga PWD, sektor sang mga senior citizen, sektor sang mga sang mga inang mga LGBTQ+, sektor sang mga driver, sektor sang mga manugbulang, sektor sang mga mangingisda, sektor sang mga mangunguma, tanan-tanan nga mga sektor nga ni ginatagaan man pagtamod sa mga regular nga mga mga congressmen, hindi ba na? Di nga ang ari pag ini sila yahaw. Amo na sa ginasiling naton nga ining nga klase makakipin wa ginipulos ni ning ning party list ni. Wa giniya pulos, wa giniya tupa. Ang dapat sini i-abolish. Kay nagapadugang-dugang lang ini mga ka-K5 nagapadugang na ini gasto sa gobyerno. Kagamo pa ni ang
ginasuguran o source of corruption. Kaya man yung mga buwisit, nga mga party list nga ini mga ka-K5, ang ginahimo nila sini, mapagwa sila sang pundo kay butang sa mga pila ka mga marginal sectors nga ginarepresentahan nila, pero sa pagkamatuod, ginagasto man ang kwarta sa ila sini mga ka-K5 nga personal nga interest. Hindi pala? Istorya na to na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagad diri sa K5 Nightwatch. Samtang sa ato sini nga mga pila pa ka mga balita ka impormasyon sa iban paginaton nga mga headlines diri sa aton nga pagpangalagad. Taon tini karon kung ano ning sino ning pertik damo armas niya mga ka-K5 no K5 Andre. Sino ning pertik damo armas niya nagpamunggo ni sang baligyaan da sa may mga manog baligya bibingka da sa may Haro Plaza. Amo pagidman ng aton sini nga ginadulugan permi na da ka ginabaklan sang ginabaklan sang bibingka. Pinungguan iya sang tuso niya. Garalapta man bingka mo. Mako mo na nga pag-search ang ato sini nga mga pulis ay abaw. May mga nakuha mga ka-K5 nga mga M16 BB Armalite rifle. Plus pagin nga may mga ara pagin nga mga na recover nga mga pila ka mga inang pistol mga ka-K5. Kaglakip na mga damo nga mga bala. So ato na karon nga pag-istoryahan kag kuhaon ng informasyon kung sino ini ang mga ining subject nga ini. Baw. Mateko daw driver kuno ni sang isa sang pinaka big time mga politiko diri sa syudad sang Iloilo, diri sa probinsya sang Iloilo. Driver kuno ini mga ka-K5. Driver o kun bodyguard. Daw driver kuno kag bodyguard kuno sang isa ka big time nga politiko diri sa probinsya sang Iloilo. Bo chilingon kung driver kag bodyguard kasi kung pulis pag hindi bla kasi trupa ni kasi pulis ni mga ka-K5 ay may mga pila ka mga bodyguard mga ka-K5 mga politiko nga mga miyembro man sang Philippine National Police hindi bala amo ni mga naka-assign nga mga bodyguard sa ila storya na to na karon mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information. Mayor sa Banwa sang Kalinog nga si Mayor ganing ngalan niya ni man Mayor Calvo, apelyido ya Calvo. Mga ka-K5 hindi literally nga kalbo ni siya ha, kundi apelyido yan yung Calvo. Nagpasalig kuno nga mangin zero crime ang Banwa sang Kalinog sa sining palabuton nga eleksyon kay sa bilog nga mga kabanwahanan sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Sagid lamang kabanwa ang gindeklarar kangin mga ka-K5 ang ginatudlo karon sang Commission on Election nga ginatawag naton nga ara sa red status. Amo ini ang Banwa sang Kalinog ipaidalom sa ginatawag naton mga ka-K5 nga election area of concern. Amo ini ang Banwa sang Kalinog ang ginatudlo karon kamo ning sa mga gin-pinpoint mga ka-K5 sang Commission on Election nga nangin red status ini nga ginpaidalom ini sing natawag naton nga election area of concern. Siguro may mga nagkalabiktima siguro nga mga nagkalahinabo sang nagligad nga eleksyon madumduman sa aton nga mga tagpalamati sa barangay eleksyon pa lang gani da mayara nga natabo nga pinatsanay dito hindi bla. Ito sa may Banwa sang Kalinog sa isak barangay dumduman nyo barangay eleksyon pa lang na pagidayhan ining local eleksyon ining midterm eleksyon gani. So gani standby kamo kay aton man karon nga plastar kag paon ng mga pila ka mga report kag informasyon nga gikan sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters mga ka-K5. Samtang sa iban paginaton nga mga headlines, pinakamataas nga presyo sang karne sang baboy mga ka-K5 na-record ini sa Western Visayas. Naglabot kita tama at naglabot na gisubong K5 Andre sa 440 pesos ang isa ka kilo.
Sang una nga tiyempo mga kaki-5 may 440 pesos kaki-5 Andre. Kumplito ka na. May bugas ka na. May sudaan ka na. May asin ka na. May bitsin, may ginamos. Tapos ang sobra sina, ginakwan pa, ginabakal pa sang mga bayo sa ukay-ukay. Ang 440 mo. Subong mga kaki-5. Isa na lang kakilo nga baboy ang masarangan niya. Di kinahanglan mapagwa kapag giliwat sang mga 60 pesos ngay bakal sang bugas ngay 1 kakilo. A total of 500 pesos. Kung silingon ang 500 pesos mo, sudan pa lang kagbugas nga 1 kakilo ang imo nga mabakal. Sa malipot nga sugilanon, way ka na inugbakal sang imo nga panty, way ka na inugbakal sa imo nga bra, sa imo nga brief. Wala ka na inugbakal sang asin, bitsin, ginamos, munggo, kagiban pa, kalamay, kape. Sa malipot nga sugilanon, ang aton mga kaki-5 nga pila gani ang aton nga minimum wage. Minimum wage sa subong daw matiko daw mga pilaman 450. So mo na bala 450 o 475. So tira-tira mga kaki-5 no. Sa malipot nga sugilanon ang minimum wage naton sa isa pa lang kaadlaw naton nga sweldo ang iya sini nga makuha kay iya nga mabakal kung mabakal kagid sang baboy pa lang mga kaki-5 nga 1 kakilo ang mabakal ya sinakag 1 kakilo nga bugas. Ang 1 kakilo nga bugas 60. 1 kakilo nga baboy mga kaki-5 440 a total of 500. Kung silingon risto ka pa 25. Kurang akon pangakilala sang una siya nga pagsuma sang una bala siling niya sweldo 2 gatos resto 2 ka pisos. Hay. So istorya na to na karon mga kaki-5 diri sa ato sini nga pangalagad. Perte nga record no si hamakon mo na. Presyo sang baboy subong naglabot niya sa 440 pesos 1 kakilo. Kung magamon naman lang na mga kaki-5, bisan ka panamit pa kamong sang kaon sang baboy, mas mahay pa siguro hindi na kamo anay magkaon baboy. Instead, kung ako sa inyo, sundon nyo ko. Mga kaki-5, pangakon simple lang katama mong dapat hindi ka lang malakamot. Panawag sinisang una sang akon nga amay. Basta gani nga tamaran ka, panawag sinasang akon nga amay sang una kwan, niya ka mala sa imo sang kamot. Apo silingon matamat ikaw. Pero kung hindi ka matamat kay 500, pareos bala sa akon, bala sundan nyo ko bala. Way ko sang talamnan sang kwan kay way ang duta nga ginatindugan sa akon nga balay limitado bala kay 500. Ahaw-ahaw gid lamang nga daw pila ka square meters nga tindugan ka balay ko. So karon kay 500 kay wala ka sang para tindugan, way ka sang talamnan kay way man sang duta. Ni ultimo gani parkingan sa salakyan mo daw halos way ka sang parkingan. Anong imuon mo para nga magkapananom-tanom ka? Bakal ka sang mga sang mga pot o kuno gani panawag siniyo. Kwan blay ng paso, no? O hindi gani, ngita ka sa mga plastic bottle sang mga soft drinks ng dalag ko, mga plastic bottle sang mga sunod lang sang tubig, o hindi gani, mga guba nga mga balde, no? Amo na sang butangan nimo sang duta, kag butangan nimo sang compost. Tapos tamnan nimo sa mga tanom nga gusto mo nga inog tanom. Ano nga mga tanom? Katulad abi mga kaki-5 sang katumbal, katulad abi sang kamatis, katulad abi sang mga dahon sang kamuti or kamuti, mga tangkong, mga utan bla, lugbate, kung ano pa ginaklase sa mga urutanon bla kay 500 Tingnan pagabo sa tiyempo nga magtarambok na nila sa kay 500. Hindi ka na magbakal sa merkado. Dira ka na lang pang utod-utod kag pang dira ka na lang pang ngutan. Gusto mo mag-utan tangkong may ara. Gusto mo mag-utan sang rugbati may ara. Gusto mo nga mag-utan sang or buha sang katumbal, bunga sang katumbal may ara. Bunga sang pidada may ara. Bunga sang kamatis may ara. Para ba lang nga may ara ka na sa mga ginakuha sa palibot mo?
ekonomiya malan na kinanglanon para nga makabuhin-buhin kita lang tawan yung blang kamatis subong tag 20 pesos isa kabilog black 500 isa kabilog kamatis Moriones de Garapon Santissima isa kabilog 20 pesos hindi mo kitas naman nagliga tong Bombay galabot tag 700 ang kilo galabot tag isa ka libong isa ka kilo subong naman mga kakipay o kamatis naman no kamatis isa kabilog 20 pesos ang isa kabilog. Di ko may tanom ka kamatis sa imo nga balay, mga kakipay, bisa nagatubo lang na sa isa ka, daw gamay-gamay ni mong siling nga taramnan, wala ka man siyang taramnan, at least ang importante, nagapamunga. Kung mamunga siya, at least may kuluwaan ka, hindi ba? Akon, sus, may mga ginahunol, ihunol mo lang. May mga ginahunol, ko akon yung nga balunggay, kay ginahunol, ko akon yung mga tanglad. Subong gatubo na matong inhunol ko nga kwano inhunol ko nga pidada kag katumbalo. Sunod ni kay mahal naman ang kamatis na mabakal naman makuha naman ta matanom naman ta kamatis mga kakipay hindi bla dapat papisan-pisan mala nimo hindi bala sus bailan bala kay makachimpo bla kay i-vlog ko sa inyo ipasudlon ko sa vlog ko ang sa GCN Elblan ng John Kapulot News Live la Hindi ganing akon bla nga Facebook page bla nga Radyo Bistado i-vlog ko bala sa inyo ang mga tanom ko sa balay kaya makita nyo mga sunudlan sang prutas mga kakipay mga ginapanghaboy no ginapamulot ko na kag ginabutangan sang duta kag ginabutangan sang tanom di pagtambok yung mga kakipay pwede ka na makapangutan ultimo balunggay yung may ara kuya K5 Andrim balunggay di amag ka pwede ka masustansyang balunggay hindi bla may ara kuya tanom nga balunggay sabi nyo lang yung mga panakot subong perti ka mahal kaya mo na gani kung pwede man ka mo magkatanom nga hindi ka mo magtanom may tanom gani kuya nga luya may ara gani kuya tanom nga turmeric may tanom gani kuya nga batuan o hindi bla amo na mong aral na niya sa paso aral na niya sa gamay nga daw gamay nga pwede ni mo matabutangan sang duta kag matamnan niya mga kakipay dapat mo nang imuon nyo di bla so ato na karon mga kakipay nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpangaragad samtang sa iban pa naton nga mga balita ato sini nga mga headlines dugang nga mga balita nasyonal sa headlines nato sa balita nasyonal Pumelek o Commission on Election dismayado sa pagdamo sang mga propaganda materials antes ang campaign season. Amon gani dio way na lang kami gani gapamutang. Mga way lang guro ko mga way guro ma blackmail ang sa piyak nga grupo siguro. Kag may nag-inkwentro hanay gidi halin sa babaw pagkato si dalom nga inkwentro hanay di. Matsyakong sudad sang Iloilo napuno na sang kwan napuno na sang campaign material sang inang bata ni kwan sang bata ni kwan si Inday bla kung nga akong pakilala siya si Batuan bla kaya kakipay macam kung hindi magbaha sa mga itsura nila na di ay gabaha gani sa mga itsura nila nga bisan way sila mga kwan bisan na daway na sila gawa masyado sa pinaka-astig nga mga kontra hindi bla so istoryahan nato na karon mga ka-K5 diri sa aton sini nga pangalagad samtang iban pagid nga mga balita kay informasyon iban pagid nga mga headlines plasta naton diri sa aton sini nga pangalagad sa K5 Night Watch ang mga balita ng inabatehan mga ka-K5 ang builog na nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 the superior antioxidant ang klinika DTX 500 mga ka-K5 pinaka-the best pinaka-kampiyon pinakamaayo when it comes to antioxidant ang paghahambalan kaya ang klinika DTX 500 mga ka-K5 may-ari ini nga ampalaya leaves extract mga ka-K5 kag di sugar cane extract nga nagikan mga ka-K5 sa tubo kag sa ampalaya nga sa diin bastante ini sige tawag naton nga DSE o kundi sugar cane extract powder or extract mga ka-K5 nga nagabulig ni para sa
Detoxify sang atong siningalawas mga ka-K5. Kagamo ni sa pinaka-the best kay man nga kung may mga problema ka, like for example labi sa inang diabetes, ari mga ka-K5 ang Clinica DTX 500. Problema ka sa hypertension, Clinica DTX 500. May problema imo atay, may problema imo nga batikulon, may problema imo tanan-tanan nga mga body parts, most especially sa cancer mga ka-K5. Yari na magamit kita sa Clinica DTX 500, the superior antioxidant nga pinaka-the best ni nga malikawan na to ng cancer mga ka-K5. Once nga makagamit kita sa Clinica DTX 500 kag sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C nga mga ka-K5, kinanglan nga makalikaw kita sa mga nagkalalain nga mga balatian, most especially sang cancer, labi ni gining sarcoma cancer. Boom! Sarcoma cancer mga ka-K5, pero tumalagsahon mo lang nga klase sang cancer ini. Mura mo ni sang pinakabudlay, bulngon nga klase sang balatian, labi na gid kung late stage na. Kay ang sarcoma cancer mga ka-K5 sa ini sang pinakabudlay, bulngon nga klase sang cancer. So anong kinanglano naton? Likawan naton ang sarcoma kag iban pagid nga size sa mga cancer. Mag-inom na kita sang Clinica DTX 500 kag sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C nga kay ang Clinica DTX 500 mga ka-K5 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas naton mga ka-K5, ilabay na gid ang naga-develop sa cancer. Mataas pag ini kag masaligan sa potency or ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extract sang Clinica DTX 500 mga ka-K5. Batok sa pag-develop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 ang isa sang alkaline nga vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities, agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton, pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate ang kag mangin kanseros mga ka-K5. So ano pang ginahulat nyo? Ano pang ginahulat nyo? Mga ka-K5, kinahanglan na naton nga mag-inom sang Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para nga mapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Moto nyo magpabilin nga ang aton nga healthy body, mag-Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Bakla nyo ni sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede nyo mabakal sa mga butika lapit sa inyong lugar. Hindi gani kadto kamo sa tanan nga mga Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy nga makita mga ka-K5 sa mga nakalain mga lugar sa bilog nga Pilipinas. Diri mga ka-K5 sa Pasig City, pwede kamo kabakal dira sa may Salvacion Street, corner Ipani Street, Barangay Poblacion, Syudad sang Pasig. Dira sa may Banwa sang Kalinog, dito kamo kadto sa may Cosmart sa Atubang sang Macdo, sa Banwa sang Kalinog. Sa may syudad o sa may Banwa sang Miagao, pwede kamo makakadto dira sa may Orbe Street, sa Barangay Baybay Norte, Banwa sa Miagao, lapit na sa Merkado Publiko. Samtang diri sa syudad sang Iloilo, diri kamo makabakal mga ka-K5 sa tupad sang Robinson Saro, Dalan E. Lopez. To be exact, ari sila sa may kilid sang St. Robert sa International Schools. Ara lang dira mga ka-K5 ang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Pwede kamo dira makabakal anytime. Dibla? Ano pang ginahulat nyo? Magbakal na sang Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Dalian nyo na! Oh! Ay, kadugay pa. Para magpabilin nga hilting lawas ta. Oh! Inom na kamo, inom na. Sa mga wala pa na kainom, tirada na. Wala kamo di pirdihon. Tanan-tanan kadalagan na kung mag-inom kamo sang Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang aton nga oras, alas 10:08.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, naglagigasan to ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman nagmula.
dula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang
journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Ray Espejo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon. May News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5. Halo-halo kapulot. K5. Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabori kita sa 20 minutos na nakaligad sa alas 10. Dugay-dugay antes kita makuha sang situational report nagikan sa patrol naton tupod sa kay K5 Jenny Kauyunan ato to sa subong sa Freedom Grandstand kay damo subong sa mga naga-blocking nato sining mga kauturan labi na gid ang mga nagkalalayan sining nga mga tribo okay mga ate malapit malang mga ka-K5 ang highlight sang ato sining dinagyang festival diri sa syudad sa Iloilo no. So ang highlight diri is January 25 Sabado no. Amo ni sa ang aton nga kasadyahan sa Kabanwahanan and ang Domingo amo ni sa ang Ati Tribe competition sa dinagyang festival mga ka-K5 no. So sa sunod pagid ini nga Domingo na mga ka-K5 no. But sining mo ni subong Domingo sa sunod nga Domingo pagid sa sunod pagid nga Domingo. Kay ang 18 at 19 daw amo ni sayang iyasang kalibo ati-atihan mga ka-K5 no. So pagka 26 diri na ngaton sini nga syudad sa Iloilo mga ka-K5. This time dali gid lang kay antes kita mag sa ilo sa mga situational report na kip na pila ka mga information nga ato igaplastad diri sa ato sini nga pagpangaragad. Mangin kaupo na naton karon ang ato sini nga latest weather report. Pao na to na nga ato sini nga latest weather report upo sa ato sini nga local pag-asa. Naka-standby na karon si Engineer Rolly Cuenca sang local pag-asa. Engineer Rolly Cuenca, sir, good evening and welcome diri sa K5 News FM Iloilo. Yes sir, mayroong gabi sir, kagsaktan nga mga tagpalangati. Ang natin latest with the update sa subong adlaw, January 12, year 2025. Sa karon, shoreline ang nag-epekto sa may Southern Luzon, kag Eastern Visayas, samtang Northeast Monsoon, aramihan na nag-epekto sa nabiling gabahin sa Luzon. Dili sa aton sa Western Visayas, lauman nato, no, lakot na probinsya sa Iloilo, may mga tsansa sa magalumo ng kalangitan, kag may mga posibilidad sa naptalapta nga mga paboran ulan pagpangilat pa nag-uog dala sining shoreline. Kasarangan tubtob sa mabasog aton hangin di ka namin nasidlangan ay magadalain sila sa kasarangan tubtob sa mabalod ng mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature yara kita sa 25 to 31 degrees Celsius ang aton nga adlaw nagtunod alas 5 kag magabutlak kini sa 6:12 karon sa buwas sa aga. Kaya man naton latest for the update range sa Iloilo Pag-asa. K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid mga ka K5 na batian ng balita kag information rin sa kay
Engineer Rolly Cuenca sang ato sining lokal pag-asa. Daway man kita sang dapat nga kabalakan gid kay 500 no. Kita sang may na kuan no, way sa may na monitor ang aton sining lokal pag-asa ay kang tanan sa mga weather disturbance. Labi ni gid ang mga kinatawag naton nga low pressure area nga nagapasulod diri sa aton pungsod daway pa man no. So kabay pa nga wala lang anay no kay manti imbukada sang tuig 2025 mga ka-K5 wala lang anay bagyo. Ay by the way mga ka-K5 sa sining pag-start sang sa sining pag-start mga ka-K5 sang aton balang campaign period sang mga national candidates naton nga halin sa senador kag sa party list mga ka-K5. Si Manong Chabit nag-withdraw. Pero ara na ng alan niya gyapon sa sa baluta kay na-imprinta na ang baluta naton mga ka-K5. May numero na gani si Manong Chabit. Manong Chabit Singson bla. Si Manong Chabit Singson ang gin-report mga ka-K5 nga nag-withdraw sa iya kandidatura sa pagkasenador sa pungsod mga ka-K5. So instead nga ni siyang nagapadalagan sa pagkasenador, ini siya ang nag-withdraw mga ka-K5 kag mas pakamayuhon niya na lang nga magpahimunong sa ilang balay, magsakay sa iyang mga yate, magsakay sa iyang inang submarine, upod ang iyang mga alaga nga mga chicks. Sang sa magdalagan pa sa pagkasenador. Ano pag ang ginasagi mo ka kuan nga magadlagan ka pa senador man? O hindi Black K500? Ara na si mo tanan-tanan. May alaga ka naman nga leon. May alaga ka naman nga tigre. Wala labot sina may alaga ka pa nga mga uyab. Mga mistisa pa. Ara naman si imong perti ka namo nga kwarta. O ano pag nasagi mo ya ka kuan nga malagan ka pa senador man? Ano pa siling yan daway nagiman siguro kinanglano pa nga magsenador ko naguntat sa nag-withdraw si nag-withdraw si Manong Chabit Singson. So sa malipot nga sugilanon ang nagapadalagan nga si Chabit Singson mga ka-K5 ang gobernador sang una sang Ilocos ang nag-withdraw sa pagpapili sa pagkasenador sang ato sining nga pungsod mga ka-K5. So, why na si Chabit Singson. Pero sa gyapon ti magapabilin ina ang iyang nga pangalan ara gyapon magapabilin mga ka-K5 sa sa magapabilin sa gihapon sa baluta. Bangon mga ka-K5 kay na imprinta na sang Commission on Elections mga ka-K5 ang mga pangalan sang mga kandidato kag may ara na gani nga mga numero. Ang lokal amo naman ang mga lokal mga ka-K5 araman kumpleto naman ang mga lokal. Ang numero sang mga kuan may mga numero na gani K5 Andre ang mga kuan ang mga kandidato ang mga aspirants mga ka-K5 ara na may mga numero na gani sila mga ka-K5 no. So gani sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamateo inang pilion nyo gid ang kinanglanon nyo kagang nagakangay ka na kadapat gid nga mga kandidato pero ti si Manong Chabit Singson ang wala na niya gindayon ang iya sining paghaboy sang kalo niya sa rinda sang politika sa pagkasenador. Sang una parang adaan sang bata-bataon pa ni si Chabit Singson kung nagdalagan siya may tsansa pa sa hindi Black K5 Andre. Damo-damo din sa mga senador subong may mga re-electionist pa. Iban pagin nga mga nagpapili no. Si Manny Pacquiao ganito na padagan liwat mong hindi bla. So mo ni silang mga iban nga mga uluntat na sa pagkasenador tapos nagbalik naman liwat mga ka-K5. So istoryahan talaga karon diri sa ato siling nga pagpangalaga day. Pero antes sina mga knalis tanay sa ato siling nga mga followers kay maara na si K5 Jenny. Sabi ko na ma-disco pa kami tanay ba sige lang unahon tas K5 Jenny.
Ayong gabi, kag acknowledgement sa kay Maricel Baloro Casiple. Shout out, no? Kay Maricel Baro Casiple. Sa mga taga K5 Pasig City, good evening. Sara, good evening man. Idmar Likinya, mayang gabi. K5 Idmar Likinya. Sir John, abi ko, mayor ang padalaganan mo. Sang nagligad Nyari kami di aga support sa inyo. Kung magdaog ka, mangayo ko obra sa imo. Bisan di magdaog, pwede ka kaobra sa akon. Ako pa, baw. Yes, Asilbon, ya INC member here. O ara, membro sa INC, magkakipay mo, upo ni sa rally, buwaso. Sa Kaishin, Aryan, nya maseksitaray, maseksitari, lang ako ya kon magdaog ka Sir John. Okay tanan pwede. Laban gid kwarta mo. Laban mabubo gid ni sila sang kwartas mayor. Si Hudlo Montana, mayang gabi Sir John. Manyapon ta, bawo kiramiton. Laban gid dapat dulaon ina kay gadamo gidman ang korupsyon. Mugani ining sa ginahambal naton nga kwan nga ano pero sinaynan nga party list. Away ginitupa yang party list ni. Sa kay Luel Evangelista niya, good evening Idol John, aluhado kapulot saot na taturagsoy kag tani makakadto kadi sa barangay East Baluarte. Okay ni ara ko na amigo si Paribiboy Kadis arada sa may barangay East Baluarte. Sa kay Bings PSG, may gabi man, Hudlo Montana, abot na sila ni Rocket Sir John, dapugaya. Basta, tigan na nila, sir, sa gamo-gamo. Ano na kaso nila, sir? Siling to. Sa mayong gabi, Sir John, kag sa mga taga-K5, balin sa kay Bings PSG, sa kay Hudlo Montana, good evening. Mayo man na sir, para nga layo pa sa high blood kung wala na sang baboy. Amogid, hustogid na Imbes nga baboy, kauno nyo, kaon na kamuutan. Siling ni Hudlo Montana niya, ginamix na lang baklon ta. Ginamix na lang baklon ta. Nga sudan, Sir John. Namit pa. Wala pagkakapanos. Wala man kami nagakaon ka baboy, sir. Muna dapat, no? Niya bawal na sa amon ang baboy. Muslim ka, hindi ka kaon baboy. Kay Novian Bahadida mayong gabi man. Kay Reynaldo Caspe. Good evening Idol John. Ang makapulos ang project nga ihatag ni Mayor sa barangay, ang sikap kag si kagawad man lang na sa amon barangay, hindi na nila madala sa painto nila ang madala lang guro nila ang ila nga mga alipores nga mga lapit sa ila. Amugid. Mayo pa utan lang kaunon ta para layo pa kita sa masakit. Balunggay tulad pwede ron matanong sa paso. Amugid. Si amogid sir, amon di sa amon man di, wala gid pulos ang kapitan din amon. Agoy. Sila lang pirmi ang mabusog. Maayong gabi Idol. May gabi man. Pamunit. Siya pamunit ta diri sa Port San Pedro, Sir John, para may sudan ta boss na nami pa. Siling niya gainom man kami na sir para wala ta high blood. Agay no man sa gali kay 500 sang DTX 500 para why kuno high blood butangin mo na yun sa may tisiha para nga bastante kay sa kay sa Babaw family da mayong gabi lang sa mulo kay Richel Rojo mayong gabi man DJ As Tamayo Bidia mayong gabi Idol John watching live sa CPO Guard Bidia Ninyo Constantino, Ivy, Amada, Dennis, shift in charge, Robinas, Mirben, Alim, Jovin. May gabi na sa mga gwardya sang CPO. Sa kay Mark Vincent Javier, good evening man.
Kay Romeli Buon Bunda, Sir Lodi, good luck. Madaog for City Councilor Lodi John Cap, San-o kani makadto sa Barangay Marisal, lapit na lang. Sakay Red J. Di Mayo, mayang gabi Sir John, patamyaw lang ang Di Mayo datong puti. Franco kag Plazuela family sa Kudyunan, San Dionisio, Iloilo. Gapamati sila, subong salamat kid. Romeli Buon Bunda, my number 1 city councilor of Iloilo City, count my vote, idol. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet my mother, former Barangay Kagawad, Milalin Lalin Bunda. Nagapamati gid siya sa imo, subong idol. Patamyaw gid sa iya. Thanks idol. Ayos Wala, sige. Ara na ka standby na si K5 Jenny. Very check na ton mga ka-K5. Si ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa mga situational report, ara sa subong sa Freedom Grandstand. Damo guro da sa mga gwapo mo. Gwapo magsaot. Kay naga-blocking subong iban sining nga mga tribo. Nga naga-intra sa ato sining dinagyang festival. Kagsang fiesta or kasadyahan sa kabanwahanan mga ka-K5. Very check na ton si ka-K5 Jenny Kauyunan sa situational report. K5 Jenny sa situational report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon report. K5 John, mayang gabi. Mayang gabi. Oo. Iuna sa tanan na K5 John, i-clarify ta lang nga why kita ikatanaw sang blocking sang mga magapasakop sa dinagyang competition kay sa kasadyahan. Why blocking da? Actually, ang event or ang reason sa mga K5 John nga madamo ang tao diri sa may Freedom Grandstand is because sa patigayonon nga National Rally Peace sa miyembro sa Iglesia ni Cristo K5 John buwas nga adlaw. Ako na mo gali ga preparar gali da ang aton nga mga utod nga mga miyembro sang INC gali para sa kwan, para sa National Rally buwas. Yes, K5 June di kaina mga starting guro mga 7 PM. Ready sila K5 June ang mga miyembro ba nagpadulong diri K5 June more or less mga sobra-sobra gid sa K5 June 500 or lapit na 1,000 ang mga kauturan naton diri nga nagpadulong K5 June gani K5 June sa may halin sa provincial capital pakadto diri sa Freedom Grandstand ang mga vans, ang mga jeep, ang mga bus sa K5 June nagahirila lang. Tapos diri sa tubang may mga kanya-kanya bala ka K5 June nga nagaplastar sa ilang mga tents, ilang mga banig for the night ka K5 June. So expected nga by tomorrow, more or less 30,000 ka mga participants ang mag-join kay K5 June sa iningin patigayon nga National Rally for Peace kay K5 June, which we know nga this is the first time daw nga natabo kay K5 June. So expected ang mga ining mga members sang INC nga magapartisipar diri sa may syudad sang Iloilo dira sa Freedom Grandstand nga ginabulobanta magalabot sa 30,000 ini sila klaruho naton halin sa lokal halin sa mga kabanwahanan sa iban nga lugar nga diri man lang sa may area sang Western Visayas. Yes, kay K5 June, pero ining National Peace Rally for Peace is a simultaneous activity nationwide kay K5 June. So, diri sa Western Visayas, nagkarainaan may istorya kita kagina kay K5 June nga from Rojas, may ara nga from Aklan pa, may taga Boracay pag kay K5 June nga aga pa nagpadulong diri. Agud nga by kay K5 June by estimated 6 PM or 6 AM mag-start na ining ilang activity kay K5 June, which is morely ang purpose ni is to show unity, just to show kung ano ka K5 June ang kabaskog ang ilang kumbaga covenant kay 5 June. Di amo na sa karon nga makita nato no may makana-kanang discard na lang gid ang aton nga mga kauturan sa Iglesia ni Cristo as well as kay 5 June. On the other hand, ari man di ang katapos sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kag mga kapulisan nga nagalibot wala kay 5 June to maintain the peace and order kay we know nga damo ang mga tawag sa mga tao nga nagpadulong diri kay 5 June. Mo man buhi man ang mga
Vendors? Gamay nga mga vendors na tunay kay Feb June. May mga nagabaligya diri sang paborito naton nga mais. May nagabaligya man di sa mga fishballs, sang kwek-kwek, sang tubig, as well as mga kung ano pa na mga kinahanglan mga maning kay Feb June. So amo na buwas ng adlaw man wala sang klase. Ano ning mga pangaya, aning mga taga-miyembro sa INC ni nga like for example halin abi sa Rojas, ang iban halin sa Kalibo, dira lang na matulog sila sa may Freedom Grandstand Subong? Yes, kay Feb June, may iban nga nagaplastar na sa ilang nga mga banig or may nagplastar naman kay Feb June sa ilang tent. May iban man diri kay Feb June nga nag-decide nga for example mag-check-in sa mga affordable nga mga rooms di wala kay Feb June. Kaysa pagkabalota may mga affordable rooms sa palibot lang man sa city proper mo may ara iban. Pero ang mga iban kay Feb June nag-decide nga diri na lang matulog. Ako nga dasig lang bala kay Feb June magmalapit sa venue, hindi na sila maglakat-lakat kay as early as 6 AM ma-start na ang program nila kay Feb June. Ako na mo ang ilang program gali alas 6 ang kaagahon ma-start na dayon. Oo, as early as 6 AM kay Feb June ma-start na sila. Okay. May mga naka-set up diri nga mga tarpaulins kay Feb June nga nakabutang National Peace Rally. Ang ano kay Feb June ang kita mo ning dako-dako nga dinagyang signage diri sa tubong sa Freedom Grandstand natabunan naman kani isang tarpaulin nila. Agin tabunan nila? Oo. Anong nakabutang nga tarpaulin yung pamutang nila? Ang nakabutang nila ang National Rally for Peace, gimbutangan nila ang dinagyang festival gid natabunan gid kay Feb June. Why nakita ang dinagyang festival nga kwan nga inang tarpaulin kundi ang nakabutang lang gid ang makita na amo ang National Rally for Peace. Yes, sige Feb June. Sa karon dugay pagkatapos ko programa makadto ko kay mabutang ko na tarpaulin ko. Butang ko na ngalan nga John Kapulot, City Councilor. Pwede guro na daya? Pwede ka kay Feb June. Hindi pwede? Kung hindi pagtakson sang task force assessio. Kakas ganito nga pahimunon na sa building na pwede ko dra mo ibutang guro sa Freedom ay. Kakas gani nga ara nakakabutang nagatraffic sa mga pirtahan kabalay katawo kakas gani. Nano pa yung drive butang sa Freedom Grandstand sa matya ko nga karakasaguro si Lovejoy Husinilya sang dalagan kanto dahil niya kuha na so kung ako pag inabi nga tarpaulin nga kay Feb June no, kita mo ng pag-panra naton. Kita mo ng do railing sa Freedom Grandstand humalin sa punta butangan sa left pakato sa right butangan mo sang tarpaulin mo nga June Alojado Kapulot number 1 Councilor na matya ko hindi katulog Jerry Triñas matya ko pukawo niya si Lovejoy Husinilya kakatulog na si Lovejoy pukawo niya guro kay balo ay kato ito kakasa na to kakasa guro si Sir Lovejoy Husinilya matya ko nga kung siguro nga sala siguro sa kay mayor nga ginasya tawgan sa nga may nabuta ito at pulito nga ni John Kapulot tawa yung pagkakasa tao pero ako naman kay Feb June matandaan mo to ang butang mo to sa kontrobersiya ang kasadyahan nga opening salvo nga dito sa judging area number 2 may mga kumbaga ito pala ang tawag ni ang tarpaulin. Oo, tarpaulin to sa mga tarpaulin to kabata niya. Kung naamon gani tarpaulin mga cake siya hindi siya pag ipakakasya pero kung iya gani kabata ya okay lang. Nami klase Oo. Diya mo to gani kay Feb June no nga ano ganda kita mo nang selfie ka pala ang mga pictures sa supposed to be namin tani sa mga nagasaot nga tribo sa mga dancers pero sa likod ng background picture ni senatorial candidate Benhur Avalos kag mayoral candidate Inday Raisa Triñas kay Feb June. Kung wala to siguro ginpalabot sang iba nato nga katapos ang media kung wala gyapon. Andi sa pagkamatuod na balaan Manila to kita mo gipabulag-bulagan ni Lovejoy. Hambal ni Lovejoy niya surigid niya way namon makita igo namon makita to tapos ng event. Actually kay Lovejoy ginlabot naton si Mr. Lovejoy Husinilya regarding that matter. Ano ko no? Gin-explica niya sa aton nga wala nila ma-anticipate kay Feb June
Natunugay, ginpabulag-bulagan mo. Style ka pa nga way mantisipin sa kagago mo. Inibot ko silingon, hindi siya ang sa kaginago nga klase sang kuan nga klase sang sabat. Naglibot ko silingon. O hindi bla? Style pa nga way mantisipar. Yogers mo eh. Ate kayo, di ba, kay Fab Joe, nagpagawa na sang EO si Mayor Jory Petrania. Dapat nga wala any political campaign, political posters, or political advertisements 20 meters away from the judging area kay Fab Joe. Ilapit-lapit to kay Fab Joe. Tiyo eh. Ito ka metros. Oo. Tapos hindi makita ni Rabjoy. Yogers! Style ka pa, way makita, way mantisipar. Kung mga ako nagkuha sa to, ipalamon ko to sa imo, hilaw. Hindi tuod man. Pero, dapat kung tani ang ila tani nga pagpa-implementar sa kasuguan, hindi dapat tani ba nga selected balaw? Hindi bla? Dapat ang gusto. Akon kamo na gani siling ko testingan ko butangan ko bitar pulin da sa ulunan da. Laban ga sala sila dayong guru kanto nagkakason. Gusto mo nga kay Fab John, tapos yung programa pag commercial kadto kadianay kay buligan ta kapanakot. Madala ko da tarpulin. Buligan sticker pa kidayon. Sticker butang sticker da. John Kapulot, City Councilor. Tangan ko number 6. Number 6 sa baluta, John Kapulot. Ba! Hindi, joke lang nga. Panunlog malaning amon na. Parang nga ba, sadya lang ba lang? Sa pagkamatuod lang, tingabi nga, way ko gani ginahimo na nga inang sa iban nga mga lugar, dira pa. O, hindi bla? Gani. Ginasundog talang kamo Pero, kung sa pagkamatuod lang, may ara gidya nga mga bagulan ka mga kabalan nga mga politiko. Pareho sabi sang bata sang kilala mo. Kita mo na gid nga ginahambalan na gani nga hindi pwede ka butang within 20 meters sa mga event. Butangan niya pagidya sang bata ya. Tapos pabayaan lang. Bot siningon bagulan kabalan nga klase ka mga politiko na way pagani ka pulungko nagawala sa poder na. Iwala ko naman antisipar. Way mantisipar. Yogers! Kung nga ako pakilala niya, ulo mo! Ano pa tiyaga niya sa aton? Blacky 5 Genie, do mga mango, no? Do pa tiyaga niya sa aton? Blay, do tiyaga eskwila, blay, do mga mango. Tablang way kinchindi, kung nung botsilingon sinahaw. Sobra naman kamo inyo. Mango na kami nga daan, manguon nyo pa. Kaya mo na nga hamba sa mga kabataan, bala kay Fab John nga, or sa mga tambay-tambay nga, matsagan niya sa to na grade 1, section 11? Amo! Mugid! Ako nga naman lang gani mo na kay section 11, nung matsagan sa to, grade 1, section 51, aragay. Grabe nga section 51 ko yung Fab John. Ay, may kakabalo nga sang una, pag eskwela ko high school sang una, pagsulod ko first year high school pa lang, ang amon nga section, abi mo kung pila kabilog? Pila? Hasta sa section 32. Sa section 32 na, section 12 ako. Ay, actually section 12 kay Fab John, hindi 32. May lang ganun, section 12. Naulihi ko pa enroll mong. Siling sang nagabaton, siling tinga nga gasugod ng klase, John. Nga mo pa pagpa-enroll mo, lingkod daway gani ko kapalo nga makapa-enroll ko kay daway gid chance nga maka-eskwela, tani ko kay way gid kwarta way nagbakal uniform. Siling ate imbes nga section 1 ka, dito ka sa section 12, okay lang ning cookie. Pero good news man, pili ko kay Fab John, halin sa section 12, pagka second grading ginhalin ka section 1. Hindi, section 31. Ako por ko to puro tanang dungol-dungol. Pero at least ikaw bida, abi mo kung nga ikaw bida. Kay kada exam nga punsok sila sa imo tupad. So it means gali ka kay Fab John maalam kagid gali. Hindi Medyo lang ba. Tapos abi mo kuno natabo. Mas nanamian ko dito kung butang ay hindi man section 31 na section 28 gali.
Pag dito ginbutang, lipay ko man nga kada exam, bastante ko ako sinong bakal sa nga puto cheese kag inang buko juice. Nga man, libre. Hindi, sila sa mga classmate ko niya pasundal na ko bala niya kapulot, pasundal na kami da bala nyari kwartao. Libre pa maaw nga ba? Hindi libre pa mahaw, hindi pa na. Muna nami basta gani nga dra ka ilipat mga amo nga mga section. Tapos may mga classmate ka nga mahambal niya pasunda man tadabi pasunda. Pasundon mo. Importante, mayroong bakal ka dayon Diyos. Amo na kay Fab John nga believe gid ko kay iban joke lang hambal nga ano ka grade 1 section 31 imo gituod tuod bisag kay Fab John. Ra sa section 32. At least hindi lang section. At least hindi la section. Oo, iba na pila section kay Fab John mo. Kung la section ka labalaban pirmi wala klase. Takan maestra magtubang sa inyo. Ginatudloan ka bala sa nga inugtudlo pa nga ang mga estudyante ano abi mo sa maestra. So subong. Pero ano to hambal mo? Actually kay Fab John no mama ko tati nga ipadayaw ko naman tani nga kang grade 1 ako. Section 1 ako ya. Amo na yang nami section 1 kaya. At isang grade 1 ko yate amo man ay section 1 man ang ako niya pag high school ko. Amo to nga nagsaka nga akon nga section kay pirmi ko ulihi pa enroll kay way sigurado nga maka-eskwela kay way kwarta gani. Sige lang at least kay Fab John na ano kumbaga na lampuwasan. Why na problema sa mga section na basta mayo lang magkagmahugod lang magtudlo ang mga maestra. Maalam ka man yapon bisan la section ka. Sakto get kay Fab John. Kag mostly gani di ba sa mga professionals kay Fab John no ang mga least mamalagi na expect kay Fab John nga ang mga dungol-dungol sang una ang mga wala ga pamati amo pa na makibot kang yes, nag-aasinso. Nag-asinso ang pangabuhi nila. Duwa lang ka klase, duwa lang ka klase sa inyong eskwelahan, duwa lang na ka klase ang madumduman sang maestra nyo. Number 1 ang pinakamaalam, number 2 ang pinakadungol. Kaya ba pa nang madumduman kay Fab John isa? Ano? Ang nagtae sa short. Oo na, ang nagpanimaho. Ayan, dali na rin panimaho niya, ikaw to? Kagi ka man ha? Ay, wala ko yung kayo. Pero may classmate lang. May classmate ka? Oo. Ginapagsa pa rin na sa subong. Anong tukso nyo siya? Si Boy Iget? Tuod no? Grabe yung mga labi na sa elementary sa una, hindi ka kapugong, dra ka na lang sa imong short na matira. Sa kalainin na. Bisan ni kay Fab John, bisan ano pa ni kay Fab John kadugay, bisan hindi pa kami magkita ay tinuig. Dumduman mo siya. Dumduman mo sa dayon, no? Oo, asin. Dili for example, labi magpangaruyag sa imo, ano himuon? Ay, hindi ko yan. Ngaman. Ay, hindi ko gusto ka kay Fab John. Ay, hala, amo na amigo mo? Ano mo na kay grade 1? Amo na nag-igit sa grade 1. Ay, kalain. Kalain kay Fab John, kalain. Amo na gani. Natsak ko uya siguro gyapon na sa subong, no? Madumduman na bla. Oo. Actually, kay Fab John, after namon graduate sa elementary, no? Why na namon siya wala makita again afterwards. Pero may mga balita, alaman kami kay Fab John nga muna siya, professional na siya. Actually, kay Fab John, last namon update sa iya, pamilyado na kay Fab John, may asawa na may bata. Asawa na siya kabataan. Oo. Tapos professional na siya. Kay Fab John? Professional na siya. Oo, tinalipatan niya na ang ano. Pero siguro kay Fab John, but sila professional na siya nga mag-igit.
Ate, sige. Ay, babayin lang na sa, mali pa dumduman mo na kiron. Basi hindi ka Nagkasarihanan kita sa section ng elementary. Basi hindi ka katulog, bla kiron sa utoy-utoy, kadlaw naman mo dumduman mo to, classmate mo to nga nag-irigit. Siguro kay Feb June, isa lang gid niya sigurado ko. Ano man ang gitudlo niya sa bata na subong. Natudlo niya nga. Sa bata niya nga langga. Isa matabuway ta ka gina-pressure, hindi ka magtapuan sa klase mo o hindi ka man madara sa honor roll. Basta hindi ka lang mag-igit sa shorts mo. Amogit. O hindi gani, laban-laban kung magpa-eskwela sa kabataan niya, laban-laban pasuksukan niya dayaper. Sa una, bini po, so dayaper mong lampin lang. Subong niya may dayaper na. Hindi ka na mahuyan. Sinaya kay may dayaper na, pwede niya nga pasuksukan mo dayaper samtang nagakadto sa eskwelahan. May dayaper gani, ido, tawo pa. Gani. Sakto gid kay Feb June. By the way, damo na tao na subong sa freedom, no? Actually, kay Feb June, gamay na lang gani, nag-amat-amat naman sila bala pahuway. Kay Feb June, siguro naman diri sa likod na ton, sa may Iloilo River, may mga naka-plastar kay Feb June. O kung nag-dinner bala sa ilang mga service, sa mga vans nila kay Feb June, sa mga siguro nagpalipas ng DAP. Pero kay Feb June, so karon ongoing sa gyapon ang kumbaga program, rehearsal, guro sila kay Feb June, kung ano ang mga aktibidad nga ilaho, obrahon bas nga adlaw kay Feb June. Ati, sige, no? So, mayo na kay ati kunti mga pulis ni mapulaw na sila sa mag-agada? Actually, kay Feb June, I believe bantay lang sila nga matapos ang tawag ni ang practice or close ang program nila kay Feb June. After sa kay Feb June, may marubing na siguro kay Feb June. Imang ko na sila kung may naka-standby dili nga personal o kung may marubing lang kay Feb June. Sige, abe, basi may mapa-interview dira nga mga miyembro sang INC. Nga kuan be mapulo pamangkot tabi kung mga taga-diin sila. Tapos ano ang ila sini nga mga kuan nga mga ipahayag samtang ini sila ang ara dira naga plastar, no? Nga gusto nila mag-attend sa sining rally nga ini, naning national rally. Para nga at least mabalaan ta bala, no? Kung nakabalo sila sang ilang nga ginaatinan, sa ilang ginakatuan. Sige, kay Feb June, mangita kita din sa naton nga pwede mga pamangkot nanay diri. Dali lang kay Feb June. Sige, wait lang. Mangkutasa kon membro sa sang INC. Nay, miyembro kamo sang INC, no? Do so diri lang kamo maplastar sa karon nay. Hindi ka mo matiner? Kahanap kami ng kalipatan kasi madamig dito. Saan kayo galing na isang probinsya or lugar? Sa Kalibo. Taga Kalibo. O yan, Tagalogin mo yan. Baka hindi makaintindi ng hiligay nun yan eh. So what time kayo nakarating kanina na Ay, may nagilan na pal. May nagilan na pal. Pero mga anong oras kayo dumating dito? Siguro mga 7. Nice. Itong National Rally for Peace, ano po ba yung kumbaga purpose nito? Ba't natin gagawin tomorrow? Kasi makipagkaisa kami sa aming tagapamahala para sa kapayapaan ng bansa. Kapayapaan ng bansa. So what specifically, for example? Kasi po yung mga natin namumuno, parang nagkawatak-watak na ba? Kaya yun ang gusto namin maging mabuo ulit para maging tahimik naman yung bansa natin, para matutukan nila yung natin, yung ikabubuhay ng mga tao. Yun lang po. Okay. So ano po yung mga aktibidad na Okay, parang nawala yung signal mo ngayon baka naputol yung signal mo K5 K5 Jenny. Naputol. O tawagin mo ulit. Tawagan mo ulit si K5 Jenny kasi nawala yung signal eh. Ayan na. K5 John? Yes. Ara na. Oo. Di ka K5 John, plano. Ano ang first name natin na? First name? Plano day Ma'am Ninita nga mag-transfer sa ila location. Makita mo kay Feb June na ginahimos. Ano ba husband mo, ma'am? Ay, sorry. Kapatid po ni Ma'am Ninita nga ginahimos kay Feb June ang ilang nga mga banig nga gin plastar kay mahalin sila sa idalog sa
ilalim po ng Freedom Grandstand. O, kay malamig kag K5 June ang tapyas ang hangin kitiligid sa kilid sang Iloilo River bala Yes, bugnaw na da nga lugar. Oo. Magkasama kayo, Nay? Okay. Ilang taon ka na po? 64 years old. Oy, senior citizen na yan. Senior citizen. Oo. Senior citizen, ba't pinili mo, Nay, na magstay dito? Hindi po kayo nag-decide na kumuha na lang po ng room na affordable? Pero naman po, kumuha yung pamunuan namin. Kaya lang mas napili. Oo. Ng rally, nandito kami. Ano oras po ba mag-uumpisa yung event nyo tomorrow? Siguro mga alas 6. Alas 6. From lokal nyo sa Kalibo, Nay, mga ilan po kayong pumunta dito? Marami. Kasi sa lokal lang namin, nahigit kami kasi yung van na sinakyan namin, 16 vans. 16,000? Pero yung iba naman kasi mga lokal, may kanya-kanya naman silang service. Okay. Pero sa inyo, Nay, sa inyong kasamahan, ilan po kayo? Sa amin po kasi sa isang van, 6 kami lang. Pero sa iba, depende po kung ilan ang sakay. Hindi pare-pareho po. Kaya yun lang sa amin. Basta sa lokal namin, galing doon. Pero may from ngayon night, tomorrow, may mga ibang pa po kayong pupuntang kasamahan dito. Kayo na lang talaga. Kami na lang po. Kasi yung mga taga-distrito ng Aklan, sabay-sabay po umalis. Alam na ba nila kung sino yung speaker nila mamaya? Yung iba naman doon sa mga van sila na natili. Pero kami, mas ginusto namin dito para pag-umpisa. Andyan agad. Kami malapit lang. Pero may idea po ba kayo, Nay, kung sino yung mga magsasalita bukas or yung speaker nyo? Wala pa kayong idea. Wala pa. K5 John? Wala pa, no? Simultaneous ito, no? Kung merong speaker doon sa Maynila, hook up na lang sila dito sa Iloilo or meron silang mga speaker din dito na lokal. Actually, kay K5 June, gin-try na ito mamangkot sa ilan. Tagalogin mo. Nagtatagalog ako eh. Gusto mo English na lang. Actually, kay K5 June, nagtatanong tayo kanina sa head lang or organizer ng event kay K5 June. Sinabi niya na they cannot disclose yet kung sino yung mga speakers na darating. Pantayan lang daw tomorrow kung sino yung pupunta kay K5 June. Hindi nila masabi kung nagsastruggle tayo kay K5 June mag-Tagalog. Yung mga speakers nila, local din ba yun o mga nanggaling nasyonal din? Actually, kay K5 June, may mga local or may mga nationals. Pantayan lang gid ko no tomorrow kay K5 June. Kay hindi sila authorized nga maghambal bala kay K5 June about their event. Kay may mandate kuno sila from the higher management kumbaga nga may certain spokesperson lang kung sino ang maka-explain sang event. Pero ang expected is more or less 30,000 ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo kay K5 June ang magpapadulong diri kay K5 June. From Panay Island lang niya, no? Kay ang Western Visayas sa K5 June. Ang mga Bochilingo magambal ka nga Western Visayas sa mga taga Negros matabok dire. Actually kay K5 June amo na ang conflict since may NIR na bala kay K5 June. Ti ang ti ang nabalaan ta nakagina kami na story kita from Rojas, may from Boracay, may from Aklan kay K5 June. So Panay Island lang siguro Panay Island lang siguro kay K5 June. Amo na ang hamba nila nga this event kay K5 June. Actually nagamba sila nga gipakita nila nga united ang bugos nga covenant kumbaga kay K5 June sa Iglesia ni Cristo kay K5 June. Amo na bantayan naton boss kung sino ang mga speaker nga tambong bala kay K5 June sa ilang event kaga amo na gani pila ka mga dalanon diri sa Iloilo City ang ginpasiraduhan bangod sa ilang ka-event kay K5 June. As early as 6 a.m. mag-uumpisa na ang nasambit nga aktibidad kay K5 June. Amo lang na medyo ang sitwasyon nila subong diri kay K5 June kanya-kanya na lang pangita bala sang pwesto na pwede matulugan kay K5 June nga dra sa may dra sa may mga bangko bala sa may babaw sang Freedom Grandstand pwede man guro na sila makatulog danay for the meantime hindi bla?
Actually, kay K5 June, basi balaging bawalan man sila. Kay kagina, puno na ang Freedom Grandstand kay K5 June. Damo na sa tao dira. Pero pag-abot na to, nakita na to nga amat-amat sila nga nagalakat. May bitbit sila, bitbit nilang ilang mga bag, may dara sila nga mga banig nila, ang mga karton nila kay K5 June. Siguro ging man sa ilang pamunuan nga i-vacate lang ang babaw nga bahig sa Freedom Grandstand. I-allow lang sila sa idalom kay K5 June. Ang mga ganay hambalaton nga mayara dito sa kilid sang atubang sa Bureau of Customs, mayara man sa Sunburst Park kay K5 June, kag sa mga makaagwanta sang lamig diri sa may bahin sa Iloilo River kay K5 June. Ate, sige no? So far ang iban guro hindi makatulog na daw kayo patay man kuan nila ng ano gani ni test mic nila kag ginaprepara nila tanan-tanan da para sa pagplastar kag pagsugod sing event karon sa kagahon mga alas 6 automatic kuan na well prepared na ang tanan-tanan. Yes, kay K5 June amo na nga ang balantayan buwas nga adlaw kay K5 June kay expected nga puno gid ang Freedom Grandstand do kaangay lang bala nga nag-highlights din nagyang kay K5 June. Ate sige, buwas dira sa may kalatsotse nga ginatubangan mo bala nga kalatsotse na bala Anong kalatsotse bala nga natalikdan mo na dira ko isabit ang akon tarpaulin. Sige, kay John. Dan, nakagusto mo sa poste? Hindi ko. Tawgon ko na lang karon nga si Boy Poste. Mayara na daya nga nakatatak nga si Boy Poste. Ang akon niya si kuan na butangan ko ng kalatsotse para ngalan ko si Boy Kalatsotse. Para do kahamot pamatian ni K5 June, no? Oo, Boy Kalatsotse. Okay so anyway, ang importante dira nga ngato sini nga mga pulis ara dira kag nagabantay kay man kinahanglanon nga maproteksyonan ini nga aton nga kauturan labi na mga pangayaw halin sa halin sa Kalibo, halin sa Capiz, kag halin sa Antique, iban na halin paguro siya sa Antique, iban sa Guimaras panyo kay Panay Island ni and Guimaras kay 5 Jenny. Yes, kay 5 June mo nang expect naton nga naghalin sila sa mga nagkalain-lain gidya nga probinsya diri sa may Western Visayas kay 5 June mo nagani may nagatagalog may lain-lain nga dahil kay ginaka kay 5 June ya napatian naton diri sa nagalibot-libot kita kay 5 June. So far at time check it's 11:05 kay 5 June makita naton nga buhing-buhi gyapon ang mga miyembro diri sa ilas ni kiso kay 5 June may mga nagapamakaw pa may mga nagalibot-libot kag may mga nagalakat-lakat sa kay 5 June. Sige. Ayos. Sige kay 5 June ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kag pagpanamyo man ni K5 or ni AM Ray Espejo Malay nga palang agid ang banwas sa Pototana. Inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko sa Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Now, situation report ni mga ka-K5 dito sa may Freedom Grandstand. Abi ko anay naga-blocking ang mga ate, hindi gali. Ang mga miyembro sa INC gali mo naga-preparar. That's why nga nagpapanaog sang mando sa Mayor Jerry Treñas nga is kansilar ang tanan-tanan nga mga klase diri sa syudad sa Iloilo. Bangod sa sining event mga ka-K5 ang ining simultaneous nga national rally sang National Rally for Peace sang Iglesia ni Cristo kon INC mga ka-K5. So ang bilog nga Western Visayas ilabi na gid ang Panay Island magatingob ang ila sining rally diri sa may syudad sa Iloilo kag pagahiwaton sa subong nga adlaw karon ala sa pizza 13 Lunes nga adlaw dira sa may Freedom Grandstand ka maga-start ini alas 6 ang aga. Alas 6 ang aga hasta gid maghapon ang event mga ka-K5 no. So damo ini sila nga mga speakers. May mga speakers may posibilidad nga halin sa nasyonal kag may mga speakers man nga halin sa lokal mga ka-K5 no. Ang tinutuyo sinidiri amo nga kinahanglan nga dapat mag-isa ka magtingob na maliwat ang bilog nga nato sini nga mga lideres katulad sa katabo subong nga nagainaway ang mga lideres naton katulad sa kay President Bongbong Marcos way na sila nag-insindihanay ni Vice President Sara Duterte nga sang una nga tiyempo ini sila mga ka-K5 ang grupo sa ginatawag naton nga Unity Party. Hindi ba? So why na ang Unity? That's why amo ni siya ang ginimuon karon sang INC
mga ka-K5 ipakita ang bilog nga puwersa nila for rally for peace and unity mga ka-K5 para nga magbalik ni kay man nga kag isa pag isinidiri may posibilidad nga ila sini nga ipakita ang ilang nga puwersa agod nga pahugon si Bongbong Marcos kagang administrasyon nga kung sila mamuwersa kay gusto nila ni nga hindi mga ka-K5 pagdayunon ang paghatag or ang pag-file sang impeachment complaint kontra sa kay Vice President Sara Duterte mga ka-K5. Hambal ni Hazel Mayer, siya bisan hindi ka miyembro sang INC o kung Iglesia ni Cristo, pwede ka man makakanto dito kay ipakita ninyo ang inyo sining nga puwersa, ang unity mga ka-K5 kag imo sining nga aring hambal ni Hazel Mayer, bisan hindi kay Iglesia ni Cristo kanto kamo para ipakita nga hindi kamo nanamian sa gobyerno subong pabinsaron nyo bisan ang kamatis wala sang price control. Ang kamatis subong isa kabilog 20 pesos. Hindi ba? So istoryanta pag nagkaroon diri sa ato sila nga pagpangaragan ang mga balita ng inyo batan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Mayo ini para sa mga balatian labi na sa mga sipon, hila na tubot rang kaso. Iban pagid nga mga virus katulad sang dengue virus. Kinanglanon naton nga mag-inom na sang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio, mga ka-K5, isa ini ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayong nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga viruses katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides alin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ini sang lawas naton into monoglycerides. Isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio through MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 kabalo naman kamo kung ano na hindi bala sa ina ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So ganyan o pag ginahulat yo. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang D3 Bio isa ka super food supplement nga para mapalayo ikaw sa dengue kag iban pagid nga mga pamalatian, ilabi kag labaw sa tanan ang mga viral and bacterial infections nga nagasulod sa aton nga lawas mga ka-K5. Kani sa aton makauturan, kung gusto nyo nga mag-ayo, mag D3 Bio. Ang aton nga oras alas 11:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo.
Okay to, tama ako lagi. Hindi ako ka, ano, na ba, tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang Pasko. Ngayon na, tadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya, Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM!
Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman natin. Oo, kami ko mati, magaling sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon. Kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita.
gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo ka to, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon wherein nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kayo matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, nagamintinans ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 pa. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatando na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 You stumble through your day. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch. June Alojado Capulo. K5. Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagan. Oras naton karon nakalabor kita sa 27 minutos na kaligad sa alas 11. Prober naton nga pangbasahon liwat ang kagipang-acknowledge ang iba nato sini nga mga followers nga naga-comment diri sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7. Mga ka-K5
I-check naton ang mga pila na ka mga detalye sa mga balita. Tipo sa ato sini nga patrol. Kung kita kay K5 Jenny kauyunan sa sini nga mga tinion na mga K5. Ari na mga detalye sa mga balita nyo. Sa mga balita nga ini nga inyo mabatian subong. Dulong sa inyo ni K5 Jenny kauyunan. Ang builog nga giradulong na sa inyo sa kaluan sang Mighty C. Di alkaline base nga vitamin C mga K5 para sa pagpabakod sa aton nga immune system. Hindi kita dali matapikan sang baratian. Mag-inom na kita sang Mighty C. Di alkaline base nga vitamin C. Produkto ini sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Pagsubuman, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Mga K5, no? Sa mga inang hindi mabuhi kung wala kape ang kabuhi nila bla. Wala sa ganing kadaadlaw ay sila sang hindi sila mabuhi kung hindi sila kapangafe, mga K5. Kung mga kape naman lang kamo nga acidic nga klase sa kape, pagkatapos kape nga puro lang kalamay. Wari na kita mga K5 sa DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Kung isang healthy nga coffee mga K5 Klinika DTX Coffee Mix. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika kag mga pila ka mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Napahamtang sa mga nakalain nga mga lugar din sa bilog nga Pilipinas mga K5. O hindi gani order ka mo sa Shopee pwede man na. Check naton si K5 Jenny kauyunan sa sini nga mga tiniyon. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, update mi sa dinagyang highlights sa K5 June no ngayon aton sa Enero 26 ang natigayon to K5 June naging madalagon ang opening salvo sa telikdan nga Enero 9 kag Jess ang kasadyahan sa panuhanan as well as ang K5 June. So according to Mr. Eric De Venegasya, ang artistic design sang tawag sa niyang dinagyang, naka K5 June nagpatawag sila sa pagsinapol sa mga dinagyang tribes agud ma-update man bala K5 June sa ila production design, agud malikawan na concept, storyline, agud malikawan na K5 June ang natabo last year bala K5 June madumduman naton nga do ang rason sang kapirdehan sang tribo Silak amo to ang dalagko nila nga uwa ka K5 June. That's why nga subong nga tuig di make sure nga dapat makaistorya gid sila sang mga kada tribo sang insakto nga guidelines kung ano ang dapat sundon, kung ano ang mga dimensions sa ilang mga props agud malikawan na ang matabo last year ka K5 June. So amo na no as to Sir Eric De Venegasya nga ang hambang niya nga based on their observation man bulan pa lang sa December kay K5 June preparado na niya ang aton nga 8 ka mga tribo. Sa opening salvo pa lang gani nagpakita na sila sang dinagyang performance kumbaga do pang highlight na gid ba lang nga performance kulang lang gid costumes kaga props ka K5 June. Amo na ang hambang ni nga well prepared na gid nga magpakita sang world class ka performance sa aton nga mga 8 ka tribo nga which is 5 ang school base kag 3 ang barangay base subong nga tuig ka K5 June. Amo nang bantayan lang gid sa aton nga mga ka K5. On the other hand K5 June magluwas din ang highlights. Expected man or expect man naton ang bag-o subong nga tuig ang aton nga illumination ka K5 June. Bangod nga this year ka K5 June mag-invite nga 5 ka mga light festival ang aton nga city government nga maga-participate or maga-compete para sa aton nga illumination kay K5 June from the different regions sa Pilipinas kay K5 June no. So 5 sila magapadulong kag ang highlight man sa illumination naton amo man sa Enero 24 magatambong man kay K5 June ang Banag Festival sa Banwa sang Anilaw as well as man ang Tribo Sidlangan nga tawag ni nga nagdaog sang tinalikdan nga tuig sa aton nga illumination tribe competition kay K5 June as well as gina-invite man sa IFFI ang mga Ilonggo ka K5 June nga mag-join sa merrymaking or sad-sad sa Calle Real this coming month K5 June nga inadlaw ka K5 June. So dapat na lang ka K5 June Enero 26 ang highlights ng aton nga dinagyang festival kag sa aton paglibot-libot ina ka K5 June mabatian na nato no ang mga drums sa mga kalatribo nga nagapatik-patik kay K5 June nga ensayo para sa patigayunon nga highlights kay K5 June. Kuan ano ara ng espiritu sing natawag naton nga dinagyang festival kay mabatian ta na bisan diin lang nga mga lugar na magilit-hilit kay maglibot-libot kita nga may nagalinagumba.
Diri gani ka K5 June sa may lapas no, bation ka ang practice sa mga drums, may didto man sa may lapit sa may isat bala ka K5 June kag sa Haro ka K5 June. May mga reports gani sa mga reklamo nga hindi sila makatulog nga magahod ang mga drums, tapos may mga nakita kita nga mga video sa K5 June ang tribo sa lugnon sa salog na lang nagapatik-patik para hindi bala madisturbo ang mga taga-Haro ka K5 June. Tani nagaayo man nga FFI nga tani bala nga hatag man sang gamay nga konsiderasyon kay syempre man nagtapos naman ang highlight kada Enero gid ka K5 June nagasaulog kita sang dinagyang festival kay gina-enjoy ta man bala ka K5 June ang festival. Anong manggid ang gamay lang tani nga konsiderasyon bala ka K5 June? Ulo intindihon lang nila anay kay manti syempre kuan inimong nang kahiwatan ini pero ti ano abi kay ti mayara magkitabi nga makauturan nga inang may trabaho pa bala pagkaaga bala ti karon kun hindi katulog na karon kung hindi katulog na karon naton makauturan karon ti kundi hindi na karon makatrabaho ti may lang kon hataga na kaaya FFI sila sa inog bakal bugas. Amo man kaso ka K5 June ang downside bala sang pag-ensayo sa mga tribo nga kaagahon ti ang explain man sa mga tribo nga ti igo lang sila maka-ensayo man kung kaagahon man lang ka K5 June kay ang iban may mga obra man sa aga tiga kalit lang man sa kaagahon ti medyo na prolong lang bala ka K5 June subong gid nga bulan sa January nga medyo na extend sila ka K5 June sang oras sang pag-practice ti kang una mga tigdo 1 to 2 hours 1 to 3 hours lang ang ilang ensayo subong extend na gid bangod sa nagahinlapit na ang highlights sa K5 June and kada tribo they want to give their best bala ka K5 June nga world class performance. That's why nga again gahinyo sila sa pag inchindi man sa aton nga mga naapektuhan sa magahod nga pagpatik-patik sa mga drums ka K5 June kag may mga singgit-singgit panabi ka K5 June mo di kung ikaw ang gapahuway makibot ka gid ka K5 June. Pwede man nga kon magamit sila nga mga drum hinahinayon nila maglampos anay buwas-wasan ang galing nila kalampos na kung panangitan nga na sila sa inang kompetisyon na gid. Ti ang tribo sa lugnon nga ni K5 June ang nakita naton to ang ilang nga mga drummers kumbaga miyembros ng ilang nga mga drum and lyre to sa salog na lang nagapatik-patik ka K5 June agud hindi na madisturbo bala ang mga residente malapit sa ila kay syempre ang ginapraktisan sa tribo sa lugnon sa may Haro ang gym na Black K5 June residential area gid man actually ka K5 June mo man diri sa La Paz nagsiban pa ang mga lugar ka K5 June. Okay ang importante nga ilinsindihan na lang anay tanan-tanan na kung daw lapit na lang lapit naman lang kung daw nakita nyo nga daw hindi ka mo makatulog kasi pwede man ang makadto kamo to anay sa lugar sa inyong mga paryente dito ko man itulog. Depende na ka K5 June at least gamay na lang gid nga anto sa K5 June malapit na lang ang Enero 26 K5 June. Kabudlay abi magtrabaho nga inang way kakatulog kay gasakit ulo mo libog ulo mo kun imuon mo o hindi bla? Tsakto gid K5 June masakit sa ulo ka K5 June. Pero sa aton experience na mara mo. Pero sa aton subong pulaw kita hasta alas 12. Pagkatapos mapuli tas balik kay matulog ta. Pahamuo ka sang tulog mo hindi ka pa nakatulog alauna kay siyempre pag abot mo makuan ka pa sina. Hindi ka pa makatulog dayon. Igo ka matulugan abila for example mga tag alas 2 ka agahon, birahon ka mga alas 3 ang linagumba makibot ka no ani matabo si mo be. O hindi bla? Tiyan mo na K5 June. Di para sa aton nga ma-out kita alas 12, alas 8, duty naman kita. Ti kung isa kita sa mga apektado nga mga residente, ti mareklamo giman kita ka K5 June. Sige lang malapit na ang Enero 26 sa K5 June. Kaya kung ikaw man ang taga Iloilo, proud ka man sa K5 June kung makakita mo nga nami ang performance sa mga tribo nga nagapractice kag nagaistorbo sa imo nga pahuway kung kaagahon kay K5 June. Okay, sige. Sige ka K5 June, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffeemex. Nakakapika na naka-detox ka pa kag ang pagpanamyaw ni Area Manager Ray Espeja Umalay nga palangagid ang banwas sang Pututan. Sa mga taga Pututan da, ay hindi na kamo susnano pa man. Why na kamo sang iban pa nga dapat nga kwanon pa nga ipaminsaron pa. Basta gani maayo nga serbisyo publiko ang paghambalan. Kag serbisyo nga maalam ang paghambalan ara da si K5 Ray Espeja Umalay nga nagatan-ay sang iya kaugalingon para nga magbulig sa inyo nga mga pumunuyo sa mga Pututanons.
O hindi bla? Sakto ged kay K5 John. Oh. Sakto ged kay K5 John. Amo nang gitawag nga pangalagad nga all-in-one, ga pangalagad sa radyo, ga pangalagad sa publiko. Di do angay man gali ka mo ni kay K5 Ray Espeha umhalay kay John. Aba. Number 1 counselor. Kung gusto nyo sang pagpangalagad nga serbisyo publiko nga matutuod sa banwa sang pututan, Ray Espeha umalay! Kung gusto nyo ang serbisyo nga matutuod sa publiko sa syudad sang Iloilo, ara si John Capulo! Taragay! Oh. Because ang taga K5 News FM Iloilo. Serbisyo nga matutuod, serbisyo publiko, wala sang may ginapili, tanan-tanan, makatilaw sang serbisyo nga matutuod! Abaw! Nano pagidayhan kung mag-privilege speech pagid, no? Radyo pa lang na mo nano pa dahil kung mag-privilege speech sa ibabaw sang arena sang syudad takag sang banwa sang pututan. Mugid. Kapit pa ko mag-privilege speech kayon sa konseho ay sos. Ayan pagid kay John. Ano ayhan maagyan niya ba? So balantayan sa banwa sang pututan. Balantayan si K5 Ray Espeha umalay. Para gina sa inyo tanan-tanan amo ng serbisyo sa mga taga-radyo, wala gid niya paglubad kag wala sang pagbag-o. Balantayan man sa syudad sang Iloilo ang serbisyo publiko nga wala nagaway tampad kag sincero Idol John Capulot number 6 sa balota. Nan. Rana mo na. Sige. Sige, K5 Juno po sa patron, si K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Jenny Kauyunan pang panabalita serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Ang mga balita ni K5 Jenny Kauyunan ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Nagamatamat na nagob ang kagabihon. Ang mga kabataan nagakatulog na. Mises, kung nakatulog na mga kabataan, hala kuhitan na si mister. Kaya kung hindi gani magpakuhit kay Kapoy, paimna na sang Extend Food Supplement for Men para nga magbalik alindog, para magbalik ang kainit sang pagpalangga ni mister sa kay mises. Inom na sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men, mga K5, may makakaklabuwas ka nagabulig sa paghatag sang dugang nga stamina resistensya sa mga kauturan naton nga mga kapoy ang lawas. Hindi lang para sa mga mag-asawa, kundi sa mga kauturan naton nga mga sports enthusiast. Pwede kamo makagamit sini para nga mangin resistensyado kamo, maghampag kamo basketball, hindi kamo hapuon, hindi kamo kapuyon. Mga K5, no? Sa mga sports enthusiast na pwede ka mo makagamit sang Extend Food Supplement for Men para nga magbalik kayo sila nga kapuwersa, para nga makahatag ka mo sang dugang nga extra energy sa ato sila nga lawas, samtang kamo ang naga-exercise, nagapabalhas, mga K5. Kag sa buman sa mga lalaki nga permi lang ginahikaya ni Mrs. Extend Food Supplement for Men. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras, las 11:42. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
pangarap unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Haliluriga sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon 52 minutos na karigad sa alas 11. Talo kita sa mga balita na ka-information halin sa iba naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Now naton mga balita ka-informasyon nagikan na kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa report nga pinakamataas nga presyo sang karne sang baboy sa Western Visayas. Dagdagat na sa 440 pesos ang kada kilo. Suno sa taga Department of Agriculture. Mga ka-K5 Region 6. Yara mga detalye sa mga balita po kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June, dako ang naging pagsaka sang presyo sang karne sang baboy sa mga merkado sa Western Visayas. Kung sa rin yara sa 440 pesos o kung 440 pesos ang kada kilo sang pinakamahal. Base sa pinakaulihi nga monitoring sang Agribusiness Marketing and Assistance Division o kung amad sang Department of Agriculture o kung DA Region 6. Ang pinakamataas nga presyo nga na-monitor sa probinsya sang Antique. Kung sa rin 440 pesos ang kada kilo sang pork ham o kung kasim.
kag 420 pesos naman ang kada kilo sang pork belly o kon liempo. Sa piyak nga bahin sa Aklan, 380 pesos to 400 pesos ang range sang karne sang baboy sa kada kilo. 380 pesos naman ang kada kilo sa mga merkado sa Capiz. 380 pesos to 400 pesos sa Guimaras. 380 pesos to 400 man sa Iloilo. Kag 360 pesos gamong pinakabarato diri ang na-monitor sa mga merkado sa Negros Occidental. Base sa pila ka mga manugbaligya sa Iloilo City, initungod sa pagmahal sang presyo sa ila ginakuhaan tungod man sa pagsaka sang presyo sa mga inputs kaangay na lamang sang mga feeds kagamo man ang pagtransport sang nasambit nga mga produkto. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix kag Prebio Coffee, ang mga kampiyon nga kape sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. And of course, di ka K5 Ray Espeha Umalay nga nagapalanggagid sa mga taga-Banwa sang Pototan. Sa liwat mga ka K5, padayon ka mo nga magsuporta kag magbakal sang mga produkto de kalidad ni Dr. Amil Itanguy. Inisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa iban pa naton nga mga balita, mga ka-K5, Mayor Calvo sang Kalinog, Iloilo, nagpasalig nga maging zero crime ang Banwa subong nga eleksyon. Yung mga detalye sa mga balita po kita kay ka-K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagpasalig si Kalinog Iloilo Mayor Francisco Calvo nga tinguan sa ni nga mangin zero crime ang Banwa subong sa eleksyon. Sunod sa alkalde, ang pagbutang sa Banwa sa red category subong nga eleksyon ang naghatag sang negative nga connotation sa Banwa apang nagapati ini nga bangod sa mga natabo nga mga kinagamo sang nagligid nga eleksyon ang isa sa mga rason sang pagkalakip sang Banwa sa nasambit nga kategorya. Dugang pa sang alkalde, mapatawag ini sang pagsinapol upod sa PNP sang Banwa agod nga mapreparahan ang eleksyon kag agod makabalay sang plano kung paano mapabilin nga zero crime ang Banwa kadungan sang election period. Natala na naman ini suno sa iya nga magpadulong sa regional office sang Commission on Elections agod nga mahibaluan sang tulid ang rason sang pagbutang sa Banwa sa red category. Ang hindi nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit kag ni K5 Ray Espeha Umalay nga pananggagid sa mga taga-Pototan, Iloilo. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa katapusan naton nga mga balita lokal, duha ka kaso ang i-file batok sa driver sang salakyan nga nakabunggo sa Bibing Castol sa Haro sa diin, may na-recover nga armas sa sulod sang salakyan. Yari mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki 5 June, duha ka kaso ang i-file sang kapulisan batok sa driver sang pribado nga salakyan nga nakabunggo sa Bibing Castol sa Barangay Seminaryo, Haro, Iloilo City alas 12:58 sang kaagahon sang January 12. Kaki 5 June, no? Naibaluan nga ang January 12 ang umpisa man sang pag-observe naton sang election gun ban para sa election period. Kung madumduman nga ginkilala ang driver nga si Ryan Anthony Hugaw. Ryan Anthony Hugaw, 41 anyos, negosyante ini kag residente sa Barangay Tabuk Suba sa distrito sang Haro. Kag sa interview naton kay Police Regional Office 6 o kon PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki, ginpahayag sini nga kaso nga paglapas sa election gun ban kag Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms ang i-file nila batok sa kay Hugaw. Kag kung mahibaluan nga sang gin-search sang Iloilo City Police Station 9 o kon ICPS 9 ang salakyan, dito nakita ang pila ka mga armas luthang sa sulod sang salakyan ni Hugaw kaki 5 June. Kag kung nahibaluan nga ang recoveries isa ka Smith & Wesson Springfield caliber 9mm pistol nga may magazine,
Isa pagid ka Smith and Wesson Holton caliber 9mm pistol nga may isa ka magazine kag 8 ka ammunition ka K5 June. Dugang pa diri ang isa ka Armalite nga M1582 rifle nga may 6 ka magazines kag 251 ammunitions ka K5 June. Kag kung mahibaluan nakahunong na sa ICPS 3 ka K5 June, no? Kay ti ang ICPS 9, why na da sila sang detention o kon presuhan gid bala nga ila ka K5 June, bali gina-detain ini nila sa mga bakante nga presuhan sa iba niya nga police station. So si Hugaw dito subong gin-detain sa Iloilo City Police Station 3 ka K5 June sa may ungka sa distrito Mansangharo ka K5 June. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Kay syempre ang ini nga balita ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeha Umalay nga palangga gid ang mga pumuluyo sa banwas sang Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid, way na ta chimpo ho. Tapos gid, no? Acknowledge na nato sini nga mga followers mga K5 no, si kay AJ Lacorte, good evening, shout out kay Hazel Mayer, shout out Steven Jan Magnos, shout out kay Hudlo Montana, shout out Merly Bustillo, shout out man kay Zenaida Cao Manican, shout out Vargas Nonoy, shout out Benji Astoria, shout out man, and Sakay Bicho, shout out man. Siniya, good evening Idol John, ang mga INC nga nasuya sa mga Katoliko kay gasamba kuno kita sa mga ribulto kag sa kahoy. Away na diya sinuya aya. Respeto hanay na di ang tanan-tanan, no? Respeto tanan-tanan nga mga kwan, tanan-tanan nga mga ano gani ni panawag nga mga relihiyon wala sang may nagasinuyay. Respeto ang tanan-tanan. Dapat respeto hanay mga kabayan, no? Kaya nga pala riho man kita nga may nagapati nga may Ginoo ang kalibutan ilabay na gid sa kay Ginoong Hesukristo. Wait at tiyempo diri sa ato sa nga pagpangalagad sa nga sa bilog nga persa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapurot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.